Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Nga muse. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Oras ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pitsa 3 na bulan sang Marso tuig 2020. Ano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw? Ariho, tandugon ko makadali, ining hakutay basura. Nami man kung hindi mo pag-segregate ang basura, hindi pag-hakuton. Ako kumpurme akos ni. Nga dapat lainon mong madunot, ang hindi madunot. Nami ginman mo. Pero mamangkot man kita sa IPM. Kaya may mga report sa akon kahapon nga ining pag-segregate nga ni, ginahimo nila, may duwa ka basurahan. Kung sa bagay, ginabutangan malangalan Hindi madunot, madunot. Hindi malabay kuno ang salakyan sang IPM. Okay, man mamangkot sila kung ga-segregate man ang mga dump truck nga ngaghapit kag nagakuha sa basura. Kaya kadamo sa mga pila ka mga reklamo diri sa akon, nya kami ginapain namon ang madunot kag hindi madunot. Pag abot niya sang gakot basura, hakwaton nila ng madunot kag hindi madunot kag ibo-bo malang pareho. So nya kanugon sa amon blang pagpain sa madunot kag hindi madunot nga ginabo-bo malang pareho gali sa manugakot sang basura. So, ini nga mga reklamo, ginapalambot na ton sa IPM, kung ano ka matuod sini. Kay kanugon matuod mo. Kung hagad ka ni segregate nga ang ari di, madunot ni, ini, di madunot. Tapos ibubo mo lang bilog gali dito sa salakyan nga gahakot sa basura. Mangayo lang kita sang atag, ini. Pag-abot na dito sa dumping area, sa basurahan na ginapain aliwat ang madunot kag hindi madunot. Kay kadamo sa reklamo niya lagi na buo man nila pareho. Hagad na mo sang hagad pain-pain pag-abot ibubo pareho mangkot sila kung pag-abot dito sa ginaulaan sa basura. Kung dito ginasegregate man sang mga nagahakot basura sa IPM. Luyag lang naklaruhon ang amo nga isyo. Pero para sa akon, maayo iniya, disiplina malang kag kooperasyon ang kinanglan sinimo. Galing ang aton na gobyerno lokal,
kung may sufisyente nga budget, abi, galiti gasto man, hamak mo kung baklan mo na sila sang ululaan sa basura, tapos butangan madunot, hindi madunot, iyan na lang inaiya sa tagsa ka panimalay. No? Iyan na iya obligasyon nga ang basura ya, ibutang na paglabay kung ano schedule sang IPM man magakot sa basura, ibutang niya sa gwa, kag hakuton sang manugakot sa basura. So IPM, kung nagamonitor ka mo, ipatagabi na sa pubuluyo. Ginasegregate nyo na dito sa ululaan sang basura, pareho sa pagsegregate sa pumuluyo sa ila sini basura. Diutay malang ang, putang ko may ara, report kapon, 50%. Ang 50% okay na ni. Amat-amat lang, disiplina man na kag kooperasyon na kinahanglan, nga sa ulihi maanad, panad-anad na mo. Ang tao ko maanad, nagaginapain yung basura ya, sige-sige ni, bisan bata, tudluan niya, dire ho, di mo ipalak ang hindi mga plastik ang hindi madunot, dire mo ibutang nga madunot, sa ulihi, kung daw batasan ni siya mo, sige-sige, galing ka pamangkot lang sila, kung bala, pag-abot dito sa ululaan, ina-segregate man ina, no? Sang aton mga manugakot sang basura. Pamangkot lang pila sang aton sini mga kauturan, kaya kanugon mo. Amon niya pain-painon, pag-abot na sang basurero, ibo-bo man lang tingob. Pag-abot dito sa basurahan, ibo-bo man lang to tingob, wala man gina-segregate. Daw may rason man sila, ay ilaya gina-question, nga mangayo lang sila, katagan, kung bala, kinanglan gini kay kung tingbon malang gali na, ti anong guas na, ano pulos na, pag-abuti, buo malang bilog galito, nga hindi man nina pag isegregate sa nagaula sang basura. Question na, nga balido man sang aton sini, mga pumuluyo dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Gapangayo man lang sila sang patag. Kanya ti daon nubla ka budlay pagpain-pain namon, pag-abot sang basurero, hakwaton yan duwa na, madunot, kag hindi madunot, kag ibo-bo lang tingob man to, sa ila sini ululaan sang basura. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
kaibigan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Sa inyo pag-ehersisyo ni magkalipata, mag-detoxify gid. Himo ang batasan nga mag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo ina sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya, ang bisin, charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang cholesterol, mataas ang blood sugar, bangod sang diabetes ang sabat sina DTX 500. Imo ang batasan adlaw-adlaw gamit kamo DTX 500 para sa mayong paglawason, matinlo nga atay, matinlo nga dugo. Nami giman kung mayong lawas bla kaglayo sa balatian kay daw happy ka adlaw-adlaw. So, DTX 500 kita. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Sano pa na matapos ang kaso ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Damo sang nagahulat sa pagbalik ya sa syudad sa Bacolod. Madamo ang nagahangla niya sa pamalik si Espinido de. Ti ugaling kay hindi pa pwede. Kay floating status subong mo si Espinido nga anong natabo. Kay ginlapas niya ang gag order sang mataas nga punuan sang Philippine National Police. Kadumdum kamo nga si PNP Chief General Archie Gamboa nagmando kay Lieutenant Colonel Joby Espinido, untat ka na'y wakal. Isira mong sungad mo, samtang may investigasyon pa. E man, sakit man mo nga, mga nasaligan ka nga daw ikaw berdugo sang droga pagkatapos sa listahan niya to ka. Di kundi para kay Espinido doon igong iabugal. May order na mataas ka punuan, nagpapreskod sa Bacolod niya. Tapos na umarangka sa nga umarangka, ara sa diya karon. Di kundi pinasakaan sa reklamo, ginpaidalom sa summary hearing, kag base sa investigasyon, daw may ara kuno nga rason gid, no? May probable cause gid, nga may ara gid ginlapas nga pagsulundan ini si Espinido. Ti nagsabat man siya, ang sabat niya ginpadala sa Regional Investigation and Detective Management Division. Diyos, disgrasya karon. Sila niya daw may ara gid daw kitaon gid nga may ara probable cause para ipaidalom siya sa summary hearing. Tiyan mo ning guwa subong. Hindi siya makabalik sa Bacolod pa, floating status pa siya. Bangod sining paglapas niya sa mando sang mataas nga punuan sang Philippine National Police. Kay damo na nugunan mo,
kay Lieutenant Colonel Juby Espinido. Ang wala pa makitang abilidad sa Bacolod, gin-relieve na siya. Bago lang siya nagpungko, pag-abot tigid sa Bacolod, arangkada sa dayon. Siya, Bulay City, Bira-Bira, kulang disgrasya, wala gani tinir sa semana, kakas dayon sa syudad sa Bacolod. Ang ngalan, ara sa listahan. Ay, klay. Kundi wasak dayon, karon floating status, hindi sa kabalik di sa Bacolod, mintas tanto hindi matapos ang kaso. Kapag tapos ang kaso, wala ta kabalo, kung guilty siya o kung hindi. Kung matuod, ining ginapabangod sa iya, luwas nga ara sa listahan, kag naglapas ang gag order, ano ayan ang pamatbat sa mataas nga punuan sang Philippine National Police. Ano ayan ang reaksyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya sini pinalangga nga katapos sa kapulisan nga ginakabig niya berdugo sa droga. Action Radio Philippine Standard Time las 6:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Ari ho, nubo kayong saka kung mag-loan ka sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto para sa pinakanubo nga saka. Pederlep Lending Corporation, aralang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang siya mga satellite nga opisina para sa inyo kapusan. Dira sa Door 104XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets,
Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala, may ara man sa Corner Yungki, sa Dalan Guria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas, Talisay City. Pwede ka mo kakadtoda kag mag-loan. Kung mag-loan ka, nauna sa Manubo nga saka. Federlip Lending Corporation ang inyong katuan. Second floor Carmen Building, Lisaris Avenue, Bacolod City, o kung sa ila mga satellite nga opisina. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 52. Daw ga lain-lain ang tinindugan sang Kamara kag Senado kon prangkisa sang television network ang paghambalan. Samtang pati ang kaso sa prangkisa nadala pa sa isyo sa tunga ni Alan Peter Cayetano kag Velasco. Subong daw gatunga ng Kamara. May ara yan nagadampig dito kay Velasco nga manugpungko na sa bulan sang Oktubre matapos man ang termino ni House Speaker Alan Peter Cayetano pero ang itsahanay sang tinaga gainit nagadalom kag ang pitkanay daw gaamat init subong. Ti ini prangkisa sang ABS-CBN. Ang Senado ya more nga konporme na nga may extension gid kag pwede tagaan prangkisa for another 25 years. Kadumdum kamo ang Kongreso ti karon may siyam pagid ka mga senador nga nagaduso nga tagaan extension kag palawigon pagid ang pag-operar sang among television network pending sa renewal sa iya prangkisa. Siyam ka senador kahapon nag-file sang concurrent resolution nga pangabay tugutan ang among television network nga maka-operar samtang ang 18th Congress nagatalakay sininghag na renewal sang prangkisa nga maga-expire na sa bulan sang Mayo sininga tuig. Kada sino ini? Senate Majority Leader Juan Miguel Zubere, Senate President pro Temporal Recto, mga senador Lito Lapid, Sherwin Gatchalian, Joel Villanueva, Nancy Binay, Sani Angara, Grace Poe, Manny Pacquiao. Plus atong 5 nga nagaduso nga dapat tagaan provisional nga lisensya ang among television network. Di laban na. Tanan halos sa mga senador. Magluwas lamang sa pipilada nga wala gapid ang ngalan kay manti kabalo naman kamo medyo ga ulo atras pa kay lapit kayo mo kay Presidente Rodrigo Duterte si Senador Bongo kag si Bato de la Rosa. Pero laban na sa mga senador gaduso gid nga tagaan gid sang nigwa samtang ginatalakay ang prangkisa sige makaoperar ang among television network. So lang taon ta kay daw ga init man ang isyo nadala pa ang among television network sa arangkada ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Porte, no? Tilang taon ta, kay siling sang Kamara, talakayon ta ini, mabakasyon na sila, kay wala ko no tiyempo, pero kung pambalon tang iban nga mga mamalida sa Kamara, nya, sa kadlaw na kung gusto talakayon, aprobahan dayo na. Galing kay manti, gapa kuan pa gapa dugay-dugay pa. siling ni Agmat. Style. Kung gusto talaga kayo na, pungkuan na sang Kongreso, sa kadlaw lang, pasar dayo na, prangkisa, kag-renewal sa among television network. Galing kay manti, style pa mo. Pa-style pa, para nga mapansin-pansin man Kaya naunahan sa Senado mo. Amo nang video ling ni Alan Peter Cayetano, tani siya itong exhibition mo sa prangkisa. Tanon mo kay inunahan sang Senado. Medyo kuriit siya. Doon sa konforme, dapat siya itong mapapapil tani mo sa prangkisa. Nadugangan pa nga daw, pa si Bangdan, pa si Velasco nga daw, pagwaon siya sa pwesto. Nga ang maamo pa na si Velasco kaysa Oktubre, bulos naman siya. Ano pa yung gadgad nga, agad niya kukod si Alan Peter Cayetano. Ay, o kabudlay. Iniwa, gintunga ang Kamara. May supporter si Velasco, may supporter man si Cayetano.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time, La City 2 na Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang isa ka kapsula, ang 7 ka sangkap, gintingob sa isa. Amon siyang ginatawag nga makabulig dako sa aton lawas kay ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kon puwerte, kataas ang blood sugar mo, bad cholesterol mo, uric acid mo, hyperacidity mo, sobrang asin, buhina niya. Kung kulang ka sang vitamina, potassium, calcium, magnesium, zinc, dugangan niya. Amo ni ang kapuslanan sang Evergreen Herbal Capsule para ini sa aton ikaayong lawas. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. 7 sangkapya gitingoba sa isa ka kapsula. Ang resulta, Evergreen Herbal Capsule. Bakal kamo tilawin nyo para gidini sa inyo ikaayong lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Dangkalan Drugstore sa Dangkalan, Midplus Pharmacy sa Kabangkalan, kag Jordmed Pharma, Kabangkalan City. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato, Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,